Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mga restaurants, hotels, cafes kag bars ginhatagan sang kutob sini nga semana agud ipatuman ang pagpahamtang sa mga barriers sa ila mga establishmento. Kutob na lang sa Domingo ang plaso nga ginhatag sang lokal nga panguluhan para sa tag-iya sa mga restaurant, hotel, cafe kag mga bar nga magapahamtang sa mga barrier sa ila kalan-an. Inabangod sa masunod nga semana, magasugod na sa paglibot ang mga personnel sa Business Permits and Licensing Office upod ang compliance team agud checkyaron ang ila compliance. Dugay tanan ni nga ginpabalo sa tanan, no? As a matter of fact daw, third week of October pa ni. And siguro second week of October pa. Amo na nga by the end of this week kung way kapag comply, malibot aton nga compliance team together with the permits and licenses. Si Norman Tabod kag i-close namon ang imo business. Nahibaluan ni Mayor Treñas ang mga rason sang pila ka mga negosyante kung nga nabulayan sila magsunod sang Executive Order 169-A nga nagamando sa mga establishmento nga magbutang sang barriers. Apang para sa alkalde, importante ang ikaayong lawas sang pumuluyo. Well, ang isa nila nga ginahambal nga mabudlay para sa ila kay kamahal. Ang isa nagahambal man nga mabudlay kay ang ila nga mga customer isa man lang ka pamilya. So we can agree nga binlan nila pila ka tables para sa isa ka pamilya. Pero ting iban siguro mas maayo gid nga butangan gid nila sang barriers. Ang aton restaurants, ang sa hotels, ang sa mga bars, ang mga cafes, no. Way man taga pili nga dapat acrylic gid kay tinsindihan ta mahal, budlay pang negosyo subong. Pero importante may barriers, pwede man plastic na. Anyway, ang barriers na kada adlaw gina disinfect man na sang aton nga mga tao. Pangabay sang alkalde, Pangabay gid ko tani sang kooperasyon sang tanan, naintindihan ko ang sitwasyon sang tanan tang mga pumuluyo pero ang mga negosyante dapat intindihon man nila, we want to make everything safe. While hindi tagid ni tanan mapasiguro, but we try to do our best para nga mapasiguro ang tanan nga masulod sa mga restaurants, sa cafes, sa bars, safe gid. samtang ginathag sang alkalde nga ginadilian sa gihapon ang pagserbe sang makahulubog nga ilimnon sa mga bars sa syudad. 14,000 ka mga fingerlings sa mga tilapia kag bangros ginbuy-an na sa Iloilo River. Paborito nga lugar sa mga nagapamunit ang Iloilo River. Kung maswerte nga adlaw, dalag ko nga mga isda ang sarang makuha sa suba. Apang hindi lang ang mga nagapamunit ang makabenepisyo sang marine resources nga yara sa Iloilo River. Para sa manog pangisda nga si Michael, bisan sila makabenepisyo man diri. Subo nga Webes, kapin 14,000 ka fingerlings sang tilapia kag bangros ang ginpangbuyan sa Iloilo River. Magluwas diri, may ginpangbuyan man nga mga mud crab. Tama ka dako gid ma'am. Kay hindi man tuod nga 100% mabuhi na ang mga similya nga ginbuhi. At least bisan 30% lang dako na nang mabulig samon. Kapin pa ka magdalag ko. O halimbawa kung magdagko na sa karon o bisan magpamunit-munit na kami, may may sidanon kami. Nagapasalamat gid kami kay Mayor kay ga ulikid gid sa amon nga mga kubos nga mga isda. Kag wala gid siya kalipat sa amon. Ini nga proyekto inisyatibo ni Mayor Jerry Treñas. Luyag niya nga masustain kag mapasangkad pa ang mga programa para sa Iloilo River kag mahatagan man sang palangabuhian ang pumuluyo sa syudad nga nagakuha sang ila kalanunon kag palangabuhian sa suba. Ginaubra nato ning tuig, kada tuig, because we want the Iloilo River to be sustainable.
nakita naton diri nga ginalimpyuhan na ang Iloilo River naton sang DPWH. Ang aton nga mga taga-senro nagatanong sang mangroves. Ginatinluan ang river sa mga sagbot nga ginahaboy dira. Pero kada hapon, bisan ako gani magpauli ako, makitaan ko gid ang aton nga mga utod nga nagapamunit diri sa aton Iloilo River. We are doing this to make our water sustainable. Ang ibandi nga magdalalagko nga mga bangus fries kag fingerlings ng ibandire madiretso ni sa dagat. Sa 14,000 ka fingerlings nga ginbuhian sa suba, mas sobra 11,000 diri ang mga bangros. May ginatos man ka fingerlings sang danggit kag tilapia, samtang 30 naman ang mad crab. Dako naman ang pagpasalamat sang manugpangisda nga si Joselito sa sini nga programa. Dako gid mga mabulig sa amon sa Iloilo River at sa mga mangingisda la. Mga beneficiary di kon mabuhay di kag sa mga kapamunit diri mga fisher folks ang mga dako gid nga bulig gid sa mga pagkaon sang mga tao. Suportado sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, SIFDEC, Department of Agriculture kag Philippine Coast Guard ang programa. It's not only for stocking or maghulog sang fingerlings dira, but then we have to see to it that sustainability will be in a holistic approach. May ara na kita nga profile, no, basic data. That's why nahambal ni Doc Wawi na for ecological balance, we will be only stocking ang mga species nga endemic diri sa Philippines. And mabalansi because if we will just help each other na ma-regulate ang fishing diri sa Iloilo River, especially on the area where we'll be stocking fingerlings, after 3 months, lago na ni, and this is really for the fisher folk. So, isa pa ni kaistoryahan namon with Sir Hitsanova kung paanong monitoring kag ang regulation sang aton mangingisda sang fishing diri sa Iloilo River para we will be allowing ang isda ang ihulog naton maglagko. Ginpasiguro naman sang BFAR nga sila ang magabulig agud ma-regulate ang pagpangisda sa Iloilo River. Tinutuyo sini amo ang masigurado nga magdako gid kag mabuhi ang mga fingerling nga ginpangbuhian diri. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Bago nga dog pound ang pagatukuron sa syudad sang Iloilo gud nga masalbar ang mga layaw nga ido. Kada tuig nagapatigayon sang anti-rabies vaccination ang Iloilo City Veterinary Office. Sa ila paglibot sa mga barangay, sila ang nagapatigayon man sang spaying kag neuter o kung pagkapon sa mga ido. Ang mga layaw nga ido naman ginadala sa dog impounding area sa motor pool. Apang ang lugar nagakinahanglan sang mas malapad nga espasyo. Ang talatapan ang nagakinahanglan man sang mga salakyan. Ini nga mga kinahanglanon ng masolusyonan matapos gimpahayag ni Mayor Jerry Trañas nga magapatukod sang bago nga dog pound ang lokal nga panguluhan. Gimpatawag na ang taga City Vet kag General Services Office bangod may bakante pa nga duta sa kalahunan sa diin sarang mabutang ang dog pound. I think what we need is really the fence for the dogs. Kay may ato na to gani nga area nga may atop sila kuno. So once nga ma-ready na kag makasugod na pang dakop ang aton nga City Vet, we will already start doing that. No, ang aton nga City Vet baklan tani sila sang vehicle nga butangan sang cage para kung magdakop sila ipamutang nila dayon sa ina nga vehicle para madala dayon sa aton nga dog pound. Ang mga civil society nga interesado nga magbulig sa ini nga programa, it is really open for anyone nga magbulig sa aton.
Ang mga ido sa dog pound sarang naman ma-adopt sa mga interesado nga dog lover. Ang mga hindi ma-adopt pagasaguron sa dog pound. Sa tiyon may maayon na nga lugar para butangan sa mga layaw nga ido. Magasugod naman sa paglibot ang mga personnel sang city vet para kuhaon ang mga ini sa dalanon. Hindi naman pabor ang alkalde nga magpatuman sang mercy killing sa mga ido. I am not in favor of that. No? Kahit na luoy man kita sa mga ido. Base at one time or the other, may mga ido kita. And siguro, sa aton siguro nga mga Ilonggo, nga mga dog lovers, masakit man para sa aton nga amo na obrahon. But in the meantime, I think it is more human para sa aton nga ikwaon tang tanan nga stray dogs kay ting iban nagakaipit, ang iban way na pagkaon, ang iban nagabaris pa. I was told nga diri sa Esplanade nagdamo na sila, nagalagaw daw pack na bala, so damo na nakulbaan dira. So I think it is really about time that we have control of the situation. Nagpanugyan ng alkalde para sa mga mahinuptanan nga ido, siguraduhon nga hindi ini magdamo kung hindi man lang masarangan nga tatapon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.